opisyal na nga petsa kung saan o makasaylo ang mga vendors sang Iloilo Terminal kag Central Market sa ila temporary stalls. Iloilo City Government ang magadumala sang Iloilo Terminal kag Central Market sa oras nga ini ang matapos. Magluwas nga moderno, may kaugalingon ini nga parking area, water facility treatment plant kag drainage system ang tukuron nga mga merkado. Ang pagkaayos ang duha ka merkado ang nagakaangay bangod sang pagsanyog sang iban nga distrito sang syudad, gani importante nga madala ang kauswagan sa mga merkado. Malapit na nga matapos ang temporary stalls nga pagasayluhan sa mga vendors sa Iloilo Terminal Market kag Central Market. Suno sa LEEO, Abril 18 ang natalana ang transfer sang Iloilo Central Market, samtang May 3 naman sa Iloilo Terminal Market. Nahamtang ini sa gwa lang sang Iloilo Terminal Market kag Central Market para hindi na malayo pa sa mga bumalakal. Ginpasiguro sang LEEO nga mabakod ang disenyo sang temporary stalls para mangin organisado ang pagplastar sa mga vendors sa tion nga sila ang makasaylo. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginahimo sang lokal nga panguluhan ang tanan nga pamaagi para mahatagan sang maayong oportunidad ang mga magagmay nga mga negosyante. Handom sang kalabanan nga mga vendors ang matinlo nga merkado nga luwas sa baha o kuntulo sang tubig ulan. Ginpaidalom sa PPP o kung private-public partnership ang duha sa pinakadako nga merkado sang syudad para hatagan sang ligwa ang pagpatukod sang moderno nga merkado. Ginabanta, magalawig sang duha ka tuig ang pagpatukod sang proyekto sa idalom sang PPP o kung private-public partnership para hatagan sang ligwa ang pagpatukod sang moderno nga merkado. Suportado sa mga Market Vendors Association ang redevelopment sang Iloilo Terminal Market kag Central Market bangod ang pag-level up sa mga merkado ang makabulig para sa pag-level up man sa mga ordinaryo nga manugbaligya. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.